Sa Good Vibes, yato na sa Marikina City ang delegates sa Western Visayas para sa Palarong Pambansa 2023. Target nila nga mangin kampyon pagi sa pagdaog sang kadaman sa mga gold medal para sa nagkalain-lain nga mga sport events. Sang 2019, third ang Western Visayas sa National Capital Region kag Region 4A. 813 ang kabilugan nga delegation sa Western Visayas, 539 diri mga atleta, 131 ang mga coach, assistant coach kag mga chaperone, 143 naman ang technical working group members suno sa DepEd. 190 ang mga atleta gikan sa Negros Occidental. July 29 tubtub August 5 ang hinampang. Suportado naman sa Negros Occidental ang mga atleta sini. Suna kay Governor Eugenio Jose Lacson, nagpain ang probinsya sang 8 million pesos para sa ilang transportation, pagkaon kag iban pa nga kagastuhanan. Ginahaylo sang gobernador ang mga humalampang nga ihatag sang ila o kun ihatag ang ilang masarangan para sa bugal sang ilang pamilya kag probinsya. It's true nga ang kada LGU kung sa diin ang aton nga mga athlete sa naghalalin may mga budget man sila nga gin-allocate, no? Kaya daw abugal man na sang kundi silang LGU, even ang schools ang sports division, no, nga kung sa din ang mga athletes naton na nagalin, so ang mga parents. Oo, ambag na nagasit sa isang funds para sa aton mga athletes. More of the pride of representing, in this case, the province or the region. I think that's good enough, no? And some of them really see sports as a profession. That's where they will get their monetary gains later.